Hi! Kamusta kamutanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita parti sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Peony Pop for Men and Women. Iyan ni siya ni Hermetica. Pwede pang lalaki, pwede pang babae, pwede para sa tanan. Kag tanan nga pahamot amo na kung tulokon. Kag o di parfum ni siya butang balon isa ka braso kalayo bago ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, presko, kag mabulak, kag maprutas nga rosas. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa katamtaman nga panahon. Ang temperatura nga para sa iya is between 60 to 80 degrees Fahrenheit o kung 16 to 27 degrees Celsius. Anong iya mga nota? For the top, we have Bulgarian rose, bergamot, blackcurrant, osmanthus, grapefruit, kag violet leaf. Ang Bulgarian rose matamis nga bulak. Bergamot mahamot nga citrus, blackcurrant matamis kag madulom nga prutas, osmanthus do apricot kag mahumok nga nota, grapefruit pait nga citrus kag violet leaf do cucumber kung simutan. Kag for the mid we have peony, raspberry, jasmine, geranium, lily of the valley kag iris. Ang peony presko nga bulak. Raspberry matamis nga do rosas nga prutas, jasmine puti nga bulak nga matamis, geranium do berde nga rosas kung simutan, lily of the valley berde kag puti nga bulak nga may pagkahabon kung simutan, kag iris nga do pulbos nga hamot. Kag for the base we have musk, cedar, vetiver, plum, amber, moss, sandalwood kag myrrh. Ang musk kadakop sing hamot para hindi magtudutudo lapta. Cedar nga mahamot nga kahoy, vetiver kuskus do hilamon kung simutan, plum manamit nga prutas, amber nga pampainit, moss nga do pait nga nota, sandalwood oriental nga kahoy, kag myrrh nga mainit kag makahang nga matamis nga nota. Kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot. Kag kung may ibang pa kamo mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibili lang sa comment section. So, naman, bye-bye!